Nan, may bag-o na naman nga video. Kita na ka mo? Pero, smile. Kahit siyempre, abansi kita. Mga amo na klase nga video. Hindi dapat ugtasan, kundi dapat kadlawan. Kay para mas mainsultuhan. Pero antes na, mga Ilonggo dira sa may Texas, maayong aga sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamuta. Bow. Kita nyo na to? Si Chai nga OFW sa may Qatar. Bow. Baris maghambal. Pero, itsura, pangsot. Ang amok, damak. Gani, amo ng aton nga komentaran ang iya nga video. Sa nahambal ko na. Hemo, onta kaladlawan. Nugi ka mo daw tas? Smile. Una nga komento. Di bala, kapila ko ginahambal sa inyo. Antes ka mo mag-live, paligo ka mo. Kay para ang nagalantaw sa inyo, mapati man. Nga bala yung nanamian, di ka mo magala ka dinamak. Ikaduha nga komento. Kung nabudlayan ka tayo mag-in-Englishan, nuga ipilit, Tagaloga, lantawa ko bala, Ilonggo, para sa mga nagalantaw, kag nagaiguan, dulot, hasta kaunod-unuran. Ikatatlo, nanamian ko kayo nagainom ka sang kape, tsakto na. Inom sang kape, kay para magmurarat ang mata nimo, pating imong espiritu magbugtaw. Pero, advice ko lang, kan pila katason sang kaping imong turuson, wala tsansa, ilabi na gid kung ang imong utok kumatos na. Ikaapat ko nga komento. Nanamian ko sa imo kay ka law-abiding citizen. Ilabi na gid sa mga basura dira sa may Qatar. Ginapati mo gid ang ilang nga layi. Pero advice ko naman sa imo, sa sunod gani kung maghaboy ka sang basura, ihaboy pating imong lawas. Kay bis kan ipakilo mo ina sa scrapan, hindi mabatunan. Kay man, puros tok-tok inang imong utok. Ikalima nga komento. Anong mimi? Mimi ang akon nga nabatian. Meme ang ginamin mo? Do nagsala gid ako nga tabi ko kung pala ka o kasang nuts kag mani, maalam ka. Kasi syempre sharp ang paminsaron nimo. Pero sa imo nga sitwasyon, hala ka kakaon sang mani, wala ka man lang nag-alam. Ano nakuha nimo? Nagbaho lang ang utot mo? Ulihi nga komento day. Nanamian ko kay nag-jogging ka. Kasi syempre healthy. Tapos gainom ka pa sang tubig. Wow. Pero advice ko lang, para daw limpyo o nagagwa sa bakba nimo, wala sang may malain nga tinaga nga nagagwa sa sungad nimo, inom muriatic. Halong-halong magpuli, basi mapanitan ka buhi.